26 na bulan sang Abril, tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports First portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Bacolod EOC nagpahanumdom sang health protocol sa mga community pantry. Baranggayanihan community pantry sang mga kapulisan sa syudad sa Bacolod magapadayon sa tagsa nila ka area of responsibility. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Kamusta na ang COVID nga kagaw? Nakarecord sang 8,162 mga bag-ong kaso sang COVID-19 ang Pilipinas karon nga mga sinimana. Kahapon nga adlaw, grabe, sumaka ang record kag ginapaabot base kon makadangat ini 1,000,000. Ini ang nagdala sa kabilugan 997,523 kumpirmadong kaso sang COVID-19. Samtang 20,509 naman ang nag-ayo sa balatian kag nagdala sa kabilugan nga 903,665. Na-record sang departamento sang ikaayong lawas ang 109 ka mga napatay bangod sang COVID-19 kag nagdala sa kabilugan nga 16,783. Sa karon 77,075 ang aktibong kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Sa mga nagpositibo sa COVID-19, 96.9% dire ang mild kag asymptomatic. Gasaka, gaiban gasaka, pero labanggid ang saka, tagsag kaadlaw. Perting sakaay, sang balatian, sang COVID nga kagaw. Daw hindi matapna. Ano ang rason sa likod sini? Posible, ang pila naton ka mga utod, padayon nga wala nagatuman sang pila ka mga health protocol nga ginapatuman sang gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal. Ang aton panugyan sundon talang tani ang tanan nga mga ginapaandam sa aton, ang tanan nga ginapagamit sa aton para ina benepisyado ikaw, ako, kita tanan. Benepisyado man ang inyong pamilya kag ang komunidad sa diin kamo nagaistar. Kaya konti magpasapayan ka, hindi ka magtuman sa mando sang aton sinidepartamento sang ikaayong lawas. Ti wala katapusan ini. Luyag ka man kabay nga bisan paano makabalik-balik sa aton bisan gamay-gamay lang nga normal nga pagpangabuhi. Pero kung magpadayon kita magpakatiga, padayon kita nga hindi magsunod sa mga health protocol, posibilidad magalawig ini siya. Kag ining kagaw magapuyo upod sa aton sa malawig nga panahon. Din kakita niya nga may baksin ha. Padayon gyapon nagaibwal ang COVID-19. Padayon gyapon nagapangalapkap ang kagaw. Wala untat ang yalambiyong. Maiban gani nga natuslukan na sa bakuna, ginaigo pa sang COVID-19. So, manaog man ini sa kasaysayan sa bilog nga kalibutan. Asang tuig 2020, tuig 2021, may isa kakagaw nga umigo sa bilog nga kalibutan nga nagutas sang minilyon nga kabuhi. Kag naghatag sang kinalain nga pangginawi sa bilog nga pungsod Pilipinas. Diyan kakita niya nga sa bilog nga kalibutan, galagaw ka may tabon ang ilong kagbaba, may tabon ang bilog nga guya.
Makita mo lang ni sa una sa mga sinihan. Makita mo lang ni sa mga nagalakat sa bulan nga may mga tabon ang guya, may tabon ang ilong kagbaba. Karon ari na nagagamit na kita sini. Amo ni subong nga kinanglan extra gid nga paghalong tuman gid sa mga health protocol. Kay daw porte na. Daw maano nagikita nga magbalik sa kinandan nga pagpangabuhi, hindi naton mahimo bangod padayon bisan pa nga may bakuna, padayon nagasaka ang COVID-19. Kung masagang ini sa bakuna, kabay pa. Kung mabakunahan na ang mga 70% sang pumuluyo, basi kon mahagan-haga na, makabatya kita sang ginatawag pagguluginhawa it mataway, kung wala na sang linat-lanay sang kagaw. Ang pamangkot, sano? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na morning na sa bilog nga Dakbanwa, Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Lunes subong Pitsa 26. Pila kaadlaw na lang ang nabilin sa bulan sang Abril. Saylo na kita. Sa bulan sa mga bulak, bulan sa mga piyesta. Sa una, pagtapikid sang bulan Mayo, enjoy na ang aton mga kauturan. May mga Flores de Mayo, may mga pulo piyesta, subong ang tanan-tanan nga kahiwatan kansilado. Amo na siya, ang halit ni COVID-19. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta mga merkado? Kamusta ang sitwasyon sa aton mga dalanon? Nag-iskirda na si Bagyong Sibising baw kahapon puwerte sa pagkainit. Gapangagat ang init, gapalanupsop gid sa aton kalawasan. So halong gid sa heat stroke, halong-halong gid, tubig-tubig gid. Porte mong gasululod sa kalawasan mo. Porte gapangutot ang init, grabe. Kabay pa sa bulan sang Mayo, ulanon man kita, puwira bagyo. Asini nga mga tinion aber, ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong sa aton ang nagapanguna nga mga balita, sitwasyon sang Dakbanwa sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, maayong aga. Subong kagahon Aksyon Fred Mayad ang tiyempo. Kung lantaw kita sa aton sininga sa kalangitan Aksyon Fred, kapakita gid no subong ang mga kabituunan sa langit, ang bulan kapakita man subong kagahon sug patimaan nga maayo ang tiyempo nga seems nga hindi maulan no kay daw nakagawa na Aksyon Fred si Bagyo Bising. So kahit papaano ya sa aton sininga mga kauturan at makaamat-amat man sila lagap subong aga ti kayet paano ya nga makakuanta ko man ng makapamalaman no sang ila sini nga mga bayo kahapon Aksyon Fred perti ka paang naglagaw kami Aksyon Fred asos ang paang imo yang perti siling ko bumayo ayon ni kahit paano ya gwa kita nga kung sini nga balhas amo ni ang balhas nga wala gid pangabudlayan. May mga balhas man kung kaisa Aksyon Fred, pangabudlayan mo gid mo. Walang paagi sa pag-ehersisyo, kagapaagi man Aksyon Fred sa iban nga mga ginawi kaga-obra. Pero subong iya Aksyon Fred sa mga kauturan nato sa mga kaumhan, tiga pa gakinahanglan gid sila no sang tubig para magamit man Aksyon Fred sa ila sini nga pananom. Ang sitwasyon sa dalanon karon sa syudad sa Bacolod masyado ka tawhay sa sini nga aga jutay pagid lamang ang nagabiyahe Aksyon Fred kaduha diri kagang natalupang dansang patrol ang
ang pila ka mga kauturan ta inabalang nagabantay sa Hospital Action na Fred. Damo gid Action na Fred ang gagahula to. Aragyapon sa gwa. Ragayapon sa sagwa. Bation ba di kong isang mga paglawag? Hoy, ang gwardiya niya mo ni. Bation pa babaw di. Action na Fred amo na bation sa may ER. Amo ning mga gwardiya ga singgit kag ga dala megaphone bala. Ang gwardiya ni Juan de la Cruz kinanglanon ka sa sulod. So ang ibang diri iya nga kung kahapon pa nato nakita action na Fred nga ara sa sagwa sang emergency room no ER sang regional hospital ang ari lang sa panghigaron sa sini nga mga tinion ang iban niya sa may tricycle ga higda gatulog ini mga bantay while ang iban action na Fred sa both sides no sa aisle or rather both sides sa sidewalk ang ari man sila diri ang higda action na Fred makon mo na yang sa balay na may higdaan mo may habol ka pa kag may ulunan ang ibang diri action na Fred hay ang ila ulunan ang bag ang higdaan karton ang ibang diri gapungko lang sa sidewalk kag dala naga-ero story action na Fred sa sining nga mga tinion. May araman on the part sa may Lacson side ang iban ka mga kauturan naton ara sa gihapon sa kilid sa dalan especially sa piyak sa kung sa tabok sa nga tubang sa main gate sa regional hospital garupong kumaniban ka pangapi while nga ibang diri gapila amat-amat ining mga outpatient department ang laragway man sandalan sang Lacson sang nasilingtan na masyado katawhay action Fred plus ang pila naton nga mga kauturan ang ari naman diri sa area sang ridge sang area sang North Drive no sang Capitol Lagoon ang iban diri ro story action Fred while ang ibang diri gapang apiman that ang ini mga utod ta ini bala mga call center sa ARP nga call center action Fred ari diri siya gagapangapi pero nami manyalan taon kami ari diri ang movable kasing mga kwan movable nga sahi sang pagbaligya bala may ang tricycle pero kadako sang ang ilang sidecar ginbutangan gidya sang mga istante nga gamay para sa mga kauturan ta magapamili and at the same time ang iban man diri action Fred ang may-ari man dia nga daw ang kundi daw kiri type balaksyon Fred nga mga may-ara man nga ga-serve man sa mga pagkaon, no? By the way, action Fred, kagina na istoryahan ta ang kinakahadlukan nga COVID. Damo man action Fredo, ang nalaptahan kagati ang iba niya nga mga kapulisan diri sa Bacolod City Police Office, pati kag sa hindi. Subong kahapon action Fred, as of kahapon, nagdangat sa 16 tanan ang mga nagpositibo sa COVID-19 ang pinakalala ang station number 4 ang kunti nagligad to sang connection of Fred tinaligdan nga Webes may ara action of Fred nga nagdangat sa 5 ang nagpositive asusta kay pag-aabot naman action Fred sang Sabado kay sus nagdamo action of Fred nadugangan sang siyam so sumatotal 14 na sa station 4 pa lang na action Fred ang mga kapulisan nagpositive 14 ang nagpositibo sa COVID-19 way iban man diri action of Fred sa iban partikular ang kuan ba na ang BCPO may araman positive sa sulod sa BCPO may araman action Fred ang iban nga nag positive man sa may traffic enforcement unit. Nagpakigangot kita, nagpakigistorya man kita action Fred. Kay Police Lieutenant Liberty Injape sa diin isa diri sa na istoryahan nga sila mismo no
gin-confirm niya nga amo ni mga nag-positive. Pero subong adlaw, alas 8 ang takna sa Bay Center, magkapatigayon man sila sang sining surveillance testing para sa mga kapulisan, no? Sa Bacolod City Police Office Stations 1 to 10. Of course, dala na diri ang Bacolod City Mobile Force Company. And at the same time, action Fred, ang iban kama naton, rather ang personnel man sang BCPO. So, ongoing, dire-diretso ni sila, tubi ni sa Miyerkules action Fred, sa initial information naton, nagikan man kay Liberty in Jape. Ari action Fred, confirmation, no? Sa pagpakigangot man naton kay Liberty in Jape because we had the information, of course, action Fred, nga temporaryo kunti 14 ang positive sa personnel sa police station number 4 di ang pila ka mga personnels man sa Bacolod City Mobile Force Company amo man ang magabulig man maga-augment sa area sa mga kapulisan dara sa police station number 4 granting ang 14 on quarantine area ang lipahayag the Liberty in Jape para maka-temporarily maka-abulig sila tagsang support services dito na pagkakinanglanon sa police station 4. Anong matabo karon sa police station number 4? Bukas na ni sa karon ma'am para sa abot sa mga kauturan. Sa subong temporaryo alay no nga wala kita nagapasulod sa mga civilian o mga tao nga nagatransaksyon dira sa police station no. Ang padayon ang serbisyo sa mga pulisan pang hindi lang natin na sila mapasulod ang mga may kinahanglan hindi nga dira na sila sa sagwa sa ang kutok sa kinahanglan nila ipagkasuon ng gyapon sa mga pulisan kung may mga responding kita kinahanglan na serbisyo na pang kinahanglan ang aton na occupation ng mga personnel sila ang mag-responde dira no kago sa pagpamuno lang or sa direction lang sa aton ng mga organic personnel dira sa police station 4 sa pagpamuno man sa ila subong officer in charge na si Police Lieutenant Luigi Cayaw. Ma'am, talking about this ma'am, what will happen to some personnel? Ano natabo karon? Diin na kuan sila, diin na quarantine ang iba nga mga personnel. Kung quarantine na sila ma'am ang quarantine sa karon. Sa subong no ang aton na mga police station 4 personnel ara na ang iban sa quarantine no facility isolate na sila sa Madigan sa adlaw kag ang isa nakuha naman sa ina may ara pa kita sa personnel man na nagaulat pa pagdadalon sa aton na quarantine facility wala pa lang sila gari na dalano kay ang result nila sa sinilang man nga adlaw na kago padayon na kita nga nagaulat ang ilang police station no nakabigaya naman sila sa inspection kago sang nagigagadlaw kago pagkasuliton pagani na para siguraduhon gid na mapaliw ang stasyon no sa virus kago samtang nagaulat pagit sa iba na ang mga iba na katapos ng police station 4. To make mention, nakaroon pila naka-numbers ang COVID positive sa police station number 4. Sa aton na police station 4 para kita sa subong total na 14 sa mga personnel nila ang nagko-COVID positive. So na Fred, kabahin gid lamang niya sa nga pahayag ni Police Lieutenant Injape 14 na total kay unang na report 5 ikag pagka abot kung pag-adlaw sang Sabado action Fred nagguan naman ang panibago nga report additional nga siyam so sumatotal 14 tanan but still ang mga kapulisan sa police station number 4 ang still nag ready man no paagiban sa Bacolod City Mobile Force Company plus action Fred subong man nga adlaw na talana nga ipaidalom sa swab test ning 16 man ka mga inmates so kung bilanggo sa sulod sang police station number 4 di garanting 14 ang nag-positive ang iban nga mga kapulisan na swab test naman plus ang mga bilanggo man na talana man karon nga adlaw. By the way, action Fred, ang laragway karon sang dalanon sang Sierra Bacolod sang nasilingta na
masyado katawhaw. Good morning lang sa mga personnel sang IPM kay may mga basura pa nga wala na hakot subong nga aga. Ang basura nga wala na hakot subong nga aga nga nalabayan sa nga patrol. Of course, ang particular, ihamal ko na daan, damo-damo na, kalabi ko gani, ano to nakasabito sa may, kwan bala, sa may pusti. Walang to, kaway, babaw, basura, sa tubang isang barangay hall sa barangay 9. Sa YYMCA Dampi Action na Fred, basura man. Sa Uruunhan Pagid, lapit sa merkado, sa Burgos, basura man. Sa area naman sa Hilado Action of Fred, basura man. So, good morning, IPM, basura is waiting. Anay ka daw ginaprubahan daw pura lang basura na ako? Gani man? Ay, naprubahan na sila? Do sila naman hasta Disyembre. Anay ka daw ginaprubahan kada kanto basura na? Ay, galikatis. No problem na, Action of Fred. Aprobado na, bisan magtinamaran kita. Amo na Action na Fred, basta na-aprobahan na, Rana. Amat-amat naman sila. Amot kung dayon ang gila sila gabi nga pagpamahakot sang basura. Report sang patrol. Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. O balangon bugtaw ron adlaw na kadto sa merkado. Anano ang aton pamahaw karon nga kaagahon. Ako pasugtan ko tambo ang akong gusto karong nga aga. Tambo nga ginataan bla. Baklan mo sweet corn, okra, kasag kag takway. Pagkatapos prito ka panit. Uga balingon sa lagon mo sos. Kampyon na ina nga pamahaw karon nga aga. Amo nang ginapulo pangita sa akong ginawa karon nga aga, no? Ay, kanami ipamahaw. Daw kanami ipuli ipamahaw iluto sang pamahaw karon nga kaagahon. Kamusta ka mo da? Uy, kamatis mong barato mo. Kanamit ning kamatis nga gabalabal bla. Garaguso isaw-saw mo patis. Bawa. Namit, putangan mo kalamunding bla. Ay, kampyon ang pamahaw karon nga kaagahon. Morning! Roll call naton karon nga aga kay John Randolph. Good morning. Baos si Steve, si Sonia Lore Apurado tamyaw gid. Kay Millie Oligo good morning. Kay EJ Bilaho, kay Aida Alunan, kay Adel Diquito sang Pransya. Bao alas 10 pa lang kuno sang gabi dito sa France. Kay Dennis Habas, kay Christ Kiripol Javier Tanatan, good morning. Kay Vanessa Mayo. Kay Angel Recoperto, sang Roadside. Kay Dean Liboon. Kay Manjo Arnijo, good morning man. Kay Lobaton Winston, sang Sarabia. Kay Dideni Juna. Kay Erne Odas Colidas. Si Noel Amaro, good morning. Kay Ronnie Gordon. Kay Warren Ortez. Bao si Chawok Gimpam sa Barangay Alangilan, kabugtaw na. Kay Vanessa Mayo sang Minnesota State, good morning. Kay Noel Amarcono Kagkili Jele. Kay Fernando Lombre. Kay Rener Asombra, good morning lang. May lang nga pag-monitora, tagsagid kakaagahon. Kay Ibon Bosher, good morning sa Germany ini siya. Kay Ibig Gradas Baterna, sige, morning sa inyo. May lang nga pag-monitor. Kay Amor Malayang. Kay Amor Malayang, good morning sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Juan Lasida. Kay Juan Lasida sang Saudi Arabia, good morning. May lang nga pag-monitora. Tagsagid kakaagahon. Bangon-bangon na, reglado. Diri kita na yung sa libreng medical check-up kag libreng konsultasyon. Importante ini sa sining pamalatian subong.
Alas 9 sa aga, tub-tub alas 3. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Bising, nag-iskirda na, nagbiya na si Bagyong Bising sa Philippine Area of Responsibility kahapon nga adlaw, Domingo. Suno sa pag-asa ang masunod nga weather disturbance, ara naman ang nasiplatan 1,315 kilometro na sidlangan sang Northern Luzon kag ginausoy ang direksyon padulong sa nasidlangan na bagatnan nasidlangan sang Pilipinas. Nagpaandam ang pag-asa sa Northern Luzon kag Eastern Seaboard sang Central kag Southern Luzon. Gin-abisuhan man ang magagmay nga sakayan dagat nga ipaiway ang pagpalawod sa among mga lugar. Ang bagyong Sibising nagbilin sang 4 ka mga nagkalamatay kag may halit nga 222 milyones sa pananom kag infrastruktura. May COVID-19 na, may bagyo pa, may ngurob pa sang bulkan. Dawla ta sang lisuan sini. Puerte, no? Ang halit, wala, kadto. Dira kay Evelyn Pamusino sang Taguig City, good morning. Kay Imbong Jucampo sang Maao. Kay Glenn Paculdad sang Sipalay. Kay Huma Luminada, good morning lang. Kay Jubal Trinidad, good morning man. Pod-upod lang kita. Dudugsing lang kita. Tagsa kakagaon. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Betty Lao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO. Toto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo na. Kay Roy Marino. Kay Pare Remias Arroyo, good morning. Dira kay John Hidalgo sa Manapla. Kay Marvin C. Good morning. Si Pare Erning Hurilya, gabugtaw na ni. Si Paring Istoy Querido, kamusta na? Bango na. Batoe ang balatian. Sa kay Junjun Agustin and family sang Kawayan, good morning man. Kay Antonio Flores, ga-monitor sila. Thank you, Gid. Pud-upod lang kita. Lingaw-lingaw lang kita. Tagsa, Gid. Kagkaagahon. Relax ka mo dira. Mapulo pangapi ako. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong mga Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga? Panimaho ang gatong. Do masaka naman siya. Karon nga simana. Puerte, no? Ginaarangka na kita wala kag tuo. Hindi maintindihan na. Baho. Matya ko daw higot ang kamota. Daw hindi kita kagios. Sang maayo. Bangod sining wala kag tuo nga problema. Makulukad to takade ebla sa kumilik para magmulumagan ng isyo.
siling ni Comelec spokesperson James Jimenez nya gapangabay kami sa publiko. Ipahibalo sa ila kon may mga nagtalaliwan na kalamatay bla nga mga himata nga nakarehistro bilang butante sa pungsod. Nya labi na karon madamo ang napatay bagod sang COVID-19. Suno kay Jimenez, di kon madamo ang napatay sa pandemya, dapat ipahibalon ang Comelec para nga hindi malakip sa listahan sa mga butante ang nagkalamatay. Bado madumduman ko sa panahon ni Marcos ba? Ang mga patay ga butara kalain puwerte, no? Mayo man niya. Bisan paano makakasta na sa listahan. Kaya kabudlay na. Basi magwa naman ng isyo bla nga ang mga nagkalamatay nagbulutar pa. Ang mga nagkalamatay may mga ngalan pa. Amo na sa una magmaniobra mo. Ang eleksyon puwerte to sa una ya. Hindi ka to kalikaw. Chimpon Marcos, magsulat ka, may gwardya sa likod mo. Kung magsala spelling mo, ginakuhit ka sa puntar malait. Nyarong spelling na ang ginasulat mo. Puwerte, no? Grabe ato nga panahon. Tihulaton tama na, ang tuig 2022. Ang ato niya high level lang kita, no? Medyo issue lang kita. Kung may issue, sabta lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Kay Rochelle Torbila, good morning. Ba, kahapon, ngayon at bukas, ha? Daw drama ba? Kay Ann Bila, good morning. Kay Junior Pilahio sang Singkang Airport, good morning. Ga-monitor ka mo na sa Singkang Airport. Morning. Kamusta ang palibot sa syudad sa Bacolod? Daw linong, no? Kabay pabisan paano, pulo pangamuyo ka mo, nga dupoy-dupoyon magita sang maayong panahon. Wala lang bagyo, ulan lang, kaya daw hindi gin maagwanta ang kainiton kagkapaang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Relax ka mo da, kay marelax man ako dire. Pulo pangapi ka mo dira, mangapi ako dire. Luto ka mo pamahaw, kay balikan ko ka mo pagkatapos ang akon obligasyon. Please stand by. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw.
Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Nakapangapi na, aber, arangka kita. Sa pila naman ka mga impormasyon, talakayon ta naman ang mga community pantry, daw mga uhong ini siya, nga inulot-ulhot lang sa tagsa ka mga kabanwanan, kasyudaran sa bilog nga pungsod Pilipinas.
manami ini siya sa aton mga utod nga ginakulang, sa aton mga utod nga wala pagkaon bala. Kung malapit-lapit ka buda sa gabukasang community pantry, sigurado may sudanon kamo kung aga ugto kag gabi. Manami ini siya. Labi na gyud sa aton mga kauturan nga ginakulang. Basta, mintinado naton ang mga health protocol. Kinanglan tumanon talangina. Social distancing, hindi kita magdinaguso. Butangan tigid antad para malikawan ang paglapta sa kagaw. Pagkatapos, may face mask kita, may face shield kita. Kagkuha lang, sang husto-hustuhan lang. Manami ni, pagbugta mo pagkaga, may pila kita ka mga utod ng mga remedyo mineral, pagbugtaw yan, malakat pa na siya. Mangita pa sa sinintimos para ibalik sa pamilya ya nga ibakal pandisal o kung ano dira nga makaon-kaon sa kabataan. Ariho, tumuhaw ang mga community pantry. Pwede lang kung malapit ka sa barangay may ara da, maalwan, nga nagaplastar sa pagkaon, pwede sir, makapalapit ka. Makakuha ka da itlog 4 ka bilog, may tinapay, may ugadira, may bugas, okay na. May tilig-angon ka na. Hindi mo lang padalon tanan. Kuha ka lang sang kinahanglanon mo. Kag sa mga utod naton, padayon man, nagatupa ang donasyon. Nagakuha, nagadunar, sige-sige. Amo ini siyang sabat sa gutom, kag kapigaduhon, bangod sa pagpang-atake sang kagaw ining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutub-tub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano ang kalintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is
Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, BYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for Quarantine status sa Metro Manila, talakayon ini boss, no? Ano naman ang palaabuton? Ano naman ang palaabuton sa mga quarantine status sa bilog nga pungsod Pilipinas? Depende na kung anong kadamuon ang pag-igo sa COVID-19 sa nagkalain-lain nga mga kaprobinsyanan, kanagkalain-lain nga mga banwa kag syudad sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kayo si Mungkal Turilla, good morning. Kay Mila Milyara Sapol, kay Rizel Jocaden Gonzales sang Uman, good morning. Kay Erwin Gonzales sa Maao, kay Angelina Galupo, kay Cathy Beer, good morning. Kay Yasmin Solitano sang Dallas, Texas. Si Kili Gilio nagpadala 50 ka stars. Bawang ginatamyaw ya, may mga bandira sa Estados Unidos, may bandira sang Canada, di kanday banisan ni kag Noel Amar. Kay Marlene Diaz, good morning man. Kay Elmer Buyet Villamor sang La Carlota, kay Teresa Luxin sang Salwa Quiet, good morning. Kay Francisco Guangco, good morning. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid kag kaagahon. Balikan ko kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamugid nga salamat. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na
ng mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa... Ano pa ang ginahulat ninyo? Pulo pangapi na kamuda. Kung kape ang ginapangita, diri kita sa Dr. Alfred's Green Coffee. Sa lukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. 5 sina anano ang mga datos bao sa bilog nga kalibutan. Di mga sang Abril 23. Grabe no? Ang kaso sa bilog nga kalibutan nagdangat 144.3 milyones. Puerte. 3 kamilyon ang mga nagkalamatay. Puerte man no? Ang pungsod India may ara 16.2 milyones nga kaso. Lakip na ang 186,020 ang nagkalamatay. Ang Brazil, puertiman, 14.1 milyones nga kaso. Lakip na ang 381,000 nga mga nagkalamatay. Ika-27 kita,
sa bilog nga kalibutan, may 971,049 ka kaso, lakip na ang 16,370 nga mga nagkalamatay. Hindi nila lahog yan, hindi tapag lahog-lahugan ining COVID kay milyon na ang nagkalamatay sa bilog nga kalibutan. Kay Lloyd Danyo Rio, good morning. Kay Munli Saida sang Inigaran. Kay Christ Keri Paul Javier Tanatan. Kay Utay Benedicto sang Victorino Heights, Mansilingan. Kay Matoy Maranyon, good morning. Kay Jocelyn Kalabaan, morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad gaga sa mga kauturan sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. 16-6. Una nga bula, 16 kag 6. Second draw, 8-6. Ikadua nga bula, resulta, 8 kag 6. Third draw, 14-35. Ikatatlo nga bula, resulta 14 kag 35. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Winning combination in any order 24, 20, 50, 43, 49, 35. Resulta sang 658 24, 20, 50, 43, 49, 35. Sa ilo kita 649, ang jackpot 15,840,000. Winning combination in any order 4, 29, 1, 28, 48, 2. Resulta sang 649, 4, 29, 1, 28, 48, kag ados. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Kay Carol Muntuyada, good morning. Kay Dante Makilan, kay Diosdado Propunga, sang London, England, good morning. Kay Yasmin Roldan Rabilio, kay Christian Rua, kay Teresita Orita Kahurao, good morning man. Kay Edila Osda, good morning. Kay Arman Regalado sang Montara Isabela, good morning. Kay Randy Artiaga Santisas, nagaupod man sa aton karon nga kagahon. Kay Kent Bulakha Wanisa sang barangay Handumanan, siyudad sang Bacolod. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian is... Hindi mo rin kailangan mag-alala. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami.
Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bacolod EOC nagpahanumdom sang health protocol sa mga community pantry. Detalye sini, upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayag Action Fred, ginaabi-abi ka ginakalipay man sa Bacolod Emergency Operations Center ang nagadamo nga community pantry diri sa may syudad sa Bacolod Action Fred. Pero nagapahanom diri si Dr. Chris Roco ng Deputy for Medical sang EOC sa mga organizer nga kung nahimo i-disinfect Action Fred ang mga donasyon nga babaton antes nga ibutang sa pantry. Nagsuggest man si Sorongon sa mga nagabantay sa pantry nga magsuksok sang glove sa paghatag sang pagkaon. Para kay Sorongon Action Fred, maayog gid nga aktibidad ang community pantry. Bangod ako ang mabulig sa mga nagakinahanglan, pero dapat sa gihapon nga masunod ang mga minimum health protocol bago nagapabili ng pamahog sang COVID-19. Suno kay Sorongon, kung hindi matuman ang health protocol, posible ini ang mangin source sang transmission sang virus. Action Fred. Ako mismo, sa atubang mismo sa akon nga balay, sa kondong instaran ko, may arada sa barangay, sa may 12th Street, may community pantry da, ang kapanguna da si Ma'am Lizares. Very good gid ang ilang protocol. Tanan nga na donated items prior to distribution gina-disinfect nila. Then after disinfection, ginapalinya together with Barangay 7 nga tanod, may police kag may uniform personnel gid nga nagabantay. Nabatean si Dr. Chris Romon sang Bacolod EOC. Santon Plus Gold mga ka-aksyon aton gina-recommend ang Santon Plus ang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Daw madata sumunga ang donasyon. Ginapasalamatan gid ang tanan-tanan nga donasyon nga ginadunar sang aton sini mga nagakabalaka nga pumuluyo diri sa Bacolod. Kaya ang Action Radio garangkaman sang community pantry para bisan paano makabuli kita sa aton sini mga kauturan. Kay Dilia Liabe, good morning. Kay Shirley Tade, kay Rosa Himuto sang Rosal Takuling, natamyaw ni Sonia Baira, kay Jerome Lipana, baw si Di Anton Diaz sang Patria Village, ari siya. Kay Banoy Bahandi da, good morning. May lang nga pagmonitora. Kay Kabugwas Biliarte sang Jacksonville, Florida. Taga Florida da, good morning. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Santon Plus Gold. Pasang banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sumsan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa Barangayanihan Community Pantry sa mga kapulisan sa siyudad sa Bacolod, Bagapadayon sa tagsa nila sa ka-area of responsibility. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action for good morning report kika sa Bacolod City Police Office ginkalipay sa pila ka mapumuluyo sa mga barangay diri sa siyudad sa Bacolod nga nasakupan sang pulo ka police station matapos na patigayon man sa ginatawag nga Barangayanihan Community Pantry ang napulo ka mga police station diri sa mga siyudad sa Bacolod. Action Fred. Saro sa kay Police Lieutenant Liberty Injapi, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office nga magapadayon ini depende sa availability sa mga pagkaon o tanon kagano pa nga sahi sa kalanon ang luyag ihatag
sa mga station commander sa nasakupan sang ila sini nga mga barangay. Actually, diri sa aton sa Bacolod City Police Office, ang tanan naton nga police stations 1 to 10, nagpatigayon man kita sa aton nga barangay yanihan ni ang amon nga tawag no, it's ang pantry, community pantry inspired man siya nga activity, pero ang amon sinidiri is barangay yanihan. So tanan sila tungod nga may nag-directive man kami sa mayor office, kag ang aton man nga sa spirit of giving, nagpatigayon ng kita isang aton man nga kaugalingon nga mga stalls, food stalls dira sa ila mga police stations. And anong mga reaksyon sang pumuluyo, ma'am? Yes, nakita namon man sa mga post sa aton nga pumuluyo, no, kag sa aton man nga nagakuha dito diretso, no, nagapasalamat man sila nga diri sa syudad sa Bacolod, wala labot sang iban nga mga organizations na nagpatigayon na sina una, ang ilang nga kapulisan nagpatigayon man sang among likoton nga nakabulig ka bisan paano sa ilang nga pagpangapulo. So lain-lain ini ma'am ang ginpangatag sa aton nga mga kapulisan. Yeah, so lain-lain ini no, so pinaka-common diri ang aton nga mga pagkaon, mga utan, mga bugas, kag na narisari ini siya nga mga packs na pwede magamit sa aton nga mga pumuluyo. Action Fred, si Police Lieutenant Libertine Japi, Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Ining report, ginadulong sa iyo sa kalawansang Santon Placer Soap, may antibiotic na pangdepensa sa mga germs, viruses kag bakterya. Santon Placer Soap, epektibo, batok sa mga katol-katol, arikis, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Nagapasalamat sila kay Father Ensoy sang abad sa paghatag sa ila sang community pantry. May man na ang simbahan na nagaupod man no, sa pagpanagtag bisan paano obligasyon ini nga pakanon naton ang ginagutom. Kay Rosalie Guadalupe, good morning. Kay Jen Ortiga, kay Abilia Dilpen sang La Granja, La Carlota, kay Luila Siason, good morning man. Kay Jing Sigiro, kay Rodilyn Alvarez Bayabado, kay Milben Solidarios Abdo sang Malingin Bago, kay Miriam Panagiton, good morning lang ha. Kay Helen Sarita, subong man dira kay Binong Sitinta, good morning. Evergreen Herbal Capsule kita. Anong epekto sini sa aton lawas? Ginatinluan niya, ginapabako niya, ginabalansi niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Amo ini siya ang Evergreen Herbal Capsule. Dako ang Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the Latter entry opisyal nga nabalag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Aksyon Fred, arestado ining napulo ka mga persona matapos na aktuhan sang mga kapulisan sa idalom sang Criminal Investigation and Detection Group
under sa Bacolod City Field Unit nga tapos nagpatigayon sang illegal nga bulang sa Purok Senyang, Barangay Lopez Haina, Banwa sang Murcia. Now ini nagkaladakpan action na Fred Musanday Julie Binguan, 57 anyos kaga residente sang Barangay Estefania ka diri sa syudad sang Bacolod ginapatihan. Amo ni siya ang maintainer sang illegal nga bulang. Arestado man ining si Benji Maghinay, 50 anyos sang Purok Senyang, Barangay Lopez Haina sa Banwa sang Murcia kag naaresto ang 8 pa ka iban. Lunsay ginakabig aksyon na Fred nga mga llamador, record keeper, kag handler, betor kag gaffer. Now sunod diri kay Police Chief Executive Master Sergeant Ramiro Gocutano ang ang team leader sang CID Bacolod City Field Unit na aktuhan sang ila sining ahensya ining napulo ka mga persona nga nagpatigayon sang illegal nga bulang nga wala man sang nagakaigo nga permiso gikan sa otoridad. Now na-recover sa ila ining anong ka mga manok nga inog bulang kag mga gaff, time clock, cardboard, 3,760 pesos ginapatihan. Amo ni ang bet money. Now nakuhaan pagid ining si Benji Maghinay sang isa ka unit sang caliber 45 pistol nga may isa ka magazine kag loaded man sang 5 ka mga live ammunition. Now ini nagka-aresto ang ditinido karon sa CIDG Bacolod City Field Unit. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 kay Rimar Hicano Haliasgo sa La Castillana. Good morning. Kay Milagros Morales sang Maao, kay Abrilica Windel sa Barangay Estefania, kay Junila Tarusan sa Barangay 20 Alangilan. Good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga kamarista Gilasing. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, ay aksyon Boy Duran, kag aksyon Dorel Cabato, aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.